Mga puso sa Bacolod City naman, Pagwa sulod sa mga residente sa gina-demolish nga Bacolod City Vendors Plaza ginadumilian. Bacolod City LGU nanindugan nga wala na sang ihatag pa nga financial assistance. Yaring balita nga itong gintutukan. Pahamtangan na sang baral sang private developer kag Bacolod City Legal Office Enforcement Team agud mapaiway ang pagwasulod sa mga residente sa gina-demolish nga Bacolod Vendors Plaza kag Manukan Country sa Barangay 12. Si Shirley nga isa sa mga nagapuyo sa idalom sang Tapangko. No choice na kundi magbakwet sa lugar. Siyempre kamahalin, kagid lang hindi man yaton duro. Sa bugas lang kahit taning salamat na kami may tigangon, di wala man. Antes pa, magtakop ang TUG 2023, nagsugod ng listahanay sa informal settler families sa Barangay 12 ang matagad sang pwesto sa mga relocation site. 3 naka-batch sa mga residente sa lugar ang nakabaton sa financial assistance kag nabuligan nga makasaylo. Bangod diri, ginklaro sa LGU nga wala na sang lauman pa ang mga nagapakatiga nga vendor kag residente nga nagalaob nga makaambit ayuda. Tapos natagaan na sila relocation sites, natagaan naman sila sang seed money para nga may gamiton sila sa pag-start nila. Positibo naman ang LGU nga mangin maayong sitwasyon sa mga relocatees sa apisar nga malayo nga relocation site. Ang first man diribla sa araw, sang una madamo kadi makita nga mga gakuan man na sila, hindi man na sila gusto mag-transfer di. Pero subong mangkuta balakay nas nanabian na sila kay because ila na ang duta. Nakasugod na sila sang ila balay nga masiling nila nga ila na gid. Samtang nagapaabot naman ang grupo sang mga sole owners sa Manukan Country nga sa pulon sang LGU sa natala nga pagsaylo sa temporaryo nga inasalan site. Para yun nila, yung ginareklamong limitadong espasyo sa salayluhan. Upod Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.